komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! News of the Week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may kagabilog kabahin sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw. Welcome once again sa aton nga pagpangalagad. Diri sa kapihan sa Aksyon Force, upod gyapon sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Kag ang aton sini nga pagpangalagad mga ka-aksyon ginadulong gyapon sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee, no? Ining Dr. Alfred's Green Coffee may double action antioxidant bangod sa green coffee beans kag mangosteen seed. Produkto ini sa isa ka edisyon sa kapihan sa aksyon ng aton gadulong sa inyo karon nga Domingo, of course. As usual, aton nga mangin bisita diri sa unang bahin sa aton sining pagpangalagad bilang kabahin sa aton sining health advocacy program, no. Naga-share kita sa mga informasyon para sa aton nga mga kaaksyon may angot sa aton iya nga ikaayong lawas, especially at this time of the pandemic, no? Way pamatapos mga kaaksyon ng pandemic, ha? Although nga tikong tanaw naton naganubo ng kaso naton sa COVID-19, but still ara kita gyapon sa estado nga dapat ang aton nga paghalong, ang aton nga pag-observe sa public health protocols like wearing of face mask, social distancing, washing of hands, padayon sa gihapon, no? Sige. Gina-contact naton subong kay mangin kaupon naton gihapon subong si Dr. Melvin Ibanez, no? Parang amon ni siyang aton nga mangin kaupon naman karon nga aga, no? Of course, para nga mabalaan naton ang sitwasyon sa aton sining COVID-19, no? Although nga kung tanaw naton may nga istorya man ko gani nga bisan sa aton nga mga ospital may ara na nga mga ospital nga wala na gani sang kuan mo na sang mga admission sila sa COVID-19, no, nga kaso. Tungkol ina sang siguro I would like to believe tungkol ina sang vaccination nga ginahimo pag-roll out sa aton sining vaccines nga nagabulig para nga magnubo ang kaso sang COVID-19. Isa lang ang ginabantayan, ang ining ginatawag naton balang Omicron variant, no? Mula na sa gapon ang ginabantayan nga sa report nakasulod na gid man sa Pilipinas ining Omicron variant, no? In spite sang mga precautions, mga restrictions nga ginahimo, but bisan ang World Health Organization, bisan ang atong Department of Health nagahambal nga ang Omicron variant masulod giniya diri sa aton sa pungsod. Only time ang kakundi time lang gid ang ginahulat
Okay. Sige. Diri tabi ito sa kuan no, may number ginatag si doktor oh. Kaysa ilang kuan daw brown out pagyapon ay may mga area pagali no. Ano yung anong number nito? Amo ning tawagan ta oh, ning 476 ano. Oh, okay. Sige. Daw may mga area pagid no, diri sa siyudad sa Bacolod nga wala pagyapon mabalik ang kuryente no. Although nakita man naton mo nga naga-double time ang aton nga mga personnel sang Sineco, nag-assist man ang CDRRMO sang siyudad sa Bacolod, especially sa clearing operation. So naga-double time man but unfortunately may mga lugar pagid gyapon no diri sa siyudad sa Bacolod nga wala pagid gyapon iya sang ano man bise. Mo man ginatag yung number de. Oo, no. May mga lugar pagyapon diri sa siyudad sa Bacolod nga until now wala pagyapon sang kuryente. So hopefully base kun kuan base kun ini nga adlaw madamo naman sang kuan bala ng mga areas nga ma-energize sang Sineco, no? Sige, dali lang kita. Ay, reglahon ko ni anay bala mga action no ang kuntahan na ito. Gay ko anay bi duha lang ka commercial action hands. So sige, standby anay mo balik kita pagkatapos ni. Ilang selebrasyon ang ating Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilog dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po. Bagyo ni bla na may makabudlayan kita mga action sa aton nga communication bla. Hopefully matamat naman balik ano. So medyo may kabudlayan kita dito sa aton communication na ang aton pag-contact sa kay Dr. Melvin Ibanez kay through phone mo lang kita. Ha? Medyo may jutay nga kabudlayan kag
Do pila na ni ka number ang ginatawagan ko si iya ho. Hindi makontak ang cellphone niya, Action Hands. Ano man? Di nga kontak ko gani. Tingala ko. Ako yung makakontak sa technical to, hindi ka kontak ako. Ara na? Natin sige. Upo natin sa buong si Dr. Melvin Ibanez. Doc, mag-aga sa liwat and welcome diri sa aton kapihan sa aksyon. Doc, good morning, liwat, Doc. Hi, good morning, Oo, partner. yes. Mayo aga. On the air na ta? Yes, on the air na kita, Doc. On the air na Okay. kita. Salamat gid. Sorry lang gid kay ang linya ta sa dugid ka kwan damo gabisyo ang globe kagangkwan ang PLDT including sa amon diri sa mong brownout. May pa na butang kuryente sa inyo na, Doc? Way pa na... Kasi wala pa kaya na ang akong generator Balya. kung out pa ginapalya ibang nga parts niya sa ibang di sa mga Capitol Heights sa Villamonte ko na ara naman. Oo. Kundi sa amon way pagit. Base bla kung may mga kuryente dira nga natumbahan ba sa kung na kwan sa muna bla may muna nga mga lugar nga Grabe gid ang damage no. Grabe. Bilog na Negros. Parte bilog nga Negros. Kagang kabangkalan anaw. Gani. Ang pierde sang tubo namon to di sa mga Isabela. Grabe man dugin ayag ang banwa. May lang gani to dali lang yang bagyo to nagtinergay kung nagtinergay guro yes. Dako pag guro nga halit. Dako kagang sa Isabela wala man nagbaha ang subay. So kung dala ang Cebu gid lain gid the most worst. Gani. Ang Cebu Central Visayas. That's why nga may mga friends ako sa Cebu nga hindi ko makontak until this very moment kay down gid guro tanan to as tang communication. Yes, yes. Kagang ila airport sarado gid until further notice ko no, Babre. Gramo ga kalawasak mga balay. So grabe gid. Perte Central Visayas ang igo, no? Perte man tong halit sang udet no. Hangin lang pero wala ulan. Sa 6th district may ulan, grabe. Oho. Moto aga awas ang Ilog River. Ang Hilabangan no, sa Hilabangan. Moto nga ang sa highway nila ang tubig lambot sa dugan mo. Sa bilog gid nga kabangkalan sa mga tampo da nga paribot sa sunod ko I think central paano mo. Ikaw man gani. Grabe muna I hope na hindi na magbalik liwat and then it's just another of recovering, no? But worse because it's going near Christmas, so hindi daw hindi namin ang Christmas sa labanan sa aton. Daw excited pa tani ang labanan sa aton kay last year why kita ka-celebrate may sang Christmas bangod sang COVID. Initali daw may chulot sansa nga bisan paano maka-celebrate pero ti amo pa ning natabo ti daw medyo another masubo nga Christmas sa mapila naton ka makauturan. Tiyo sang sa kapon nga ni manong pa tanda kami pamasko sa mga tao namon sa uma. Wala wala payroll mo. Wala payroll ang central wala man bangko, wala man tanan. So ginmove na mo tomorrow. Proti ang kwansin ay ang ginapangayo naman nila financial assistance para repair sa ilang mga balay. Daw sa subong chimpo din titagin man ay masarangan nga kwan. I hope ang local government may makalamity fund para sila. Actually, ang local government may mga assistance man sa mga nagkalaguba, may nagkalaguba balay. Get in touch na sa ilang LGU Kaya may ara man. Declare na sila state of emergency para gamit pagwa nila ilang calamity fund. Correct. I think obra na sa sagunian mo ang gina. Sige lang Anyway, masubo no. Masubo but I think maka-recover gyapon kita pa nga Pilipino yang kuan kita resilient kita Yeah. Nga bagyo na kuno
guba balay mo gayuhom ka mong Oh, gayuhom pa. Yo, Kaya kinadlaw pa. you can still find something funny bisan ano ka situation mo. Wala. So anyway, sa atong programa subong, kay gina-continue tagin man yung update naton bala. Din sang last year ni kasi ang COVID stays with us for a long time. Para man nagyapon. So just an update lang partner. It's good to say nga since yesterday, December 18, ang atong kaso sa Bacolod nagdubo na gid. As compared to sa kapon, ang active cases lang ta sa Negros Occidental 487 na lang. Ang active cases ang last week December 11 670 pa ni. So dako ang pagnubo ang Bacol City sang kapon 213 na lang active cases. Sa bilog sang last week December 11 308. So nagdubo siya mga 78 cases kid. Ang Iloilo gani partner 74 cases na mo. Na active. Okay. Ang last week nila 86. So it's a good sign despite of the fact na nag-relax ang aton nga mga health protocols. Katungod sa aton nga aton nga restriction nagdumo na nag-level 2 na ta. Despite of that fact nga mga tao open ang economy, wala mang naglapta ang dugang ang COVID. Na gano po gano mo. So as much as we should sustain this until the end of December. Pero balantayan ta lang ni ang January. Dali after a month ma-search siya bala. Okay, because ang dominant subong virus ara sa aton Delta magyapon. Okay? So hindi lang masaligan, hindi na ta magsalig. Although salamuha kita, nag-attend kita mga parties, attend kita reunions, Christmas parties, kung nakato kita sa mga malls, ngayon damo tao, especially weekend, hindi lang ka mumusalig. Dapat ang mask, ang face mask, aragin ka social distancing. From time to time, remind tagi ng aton remind tagi na sila. Ini gurong face mask na ni guro, matyagan ko do, sige-sige na lang niya do kung face mask ni mo. Hindi ba? Ang face mask, sige-sige na ni, hindi na ni. Way of life. Way of life. Way of life, hindi na ni muntat. Kay, ang tungkol sini sa mga, ang virus, COVID-19, nag-mutate na mong, na-replicate, na-damo, thinking about mutation, at ambal ko last week na ang CDC, Center for Disease Control sa Amerika, nagambal nga kagang ang South African Ministry of Health, nagambal nga ini kuno ang Omicron variant mas lesser kuno ang effect ang iya nga pagka-virulent kumpara sa Delta variant. Kaga less hospitalization, less likely to die, no? Kaya ang kuan kuno milder. Although ang iyang ang amal nila nga rapidly transmitted, nakita gyud sa graph, no, na dasig man ang iyang transmission. Ang ang incidence report nila nga in a span of few weeks dasig ang pagsakaya. So rapidly transmitted siya as compared to Delta variant. Pero di ba Dok, ang Omicron variant nakasulod na gid man sa aton diri sa Pilipinas, no? May mga cases na kita May cases na subong gina-isolate na pila to, 3 sila. Na under isolation, gina-contact trace pa to ang mga upod na sa aeroplano. Pero gina-contact trace, and we pray nga hindi na maglapta bala ang ining Omicron. But recently, just a few days ago, ang Columbia University sa Amerika, kagang University of Hong Kong, nagpagawa sa ilang health report, yung update nila, nga ang Omicron variant, they found out may mga 31 mutations sa iyang protein spikes. So may mga additional sa existing protein spikes, may 31 ka
mutated protein spike. Which ang ilang ginapagawa subong na the Omicron variant is rapidly transmitted, yes, given na, but it is resistant to vaccine. Amo nang delikado. Kaya nga basang CBC last week nga it seems nga ang vaccine kuno is effective to the Omicron variant. Especially ang South Africa nagambal nga sa ilang study nga research nga effective ang vaccine sa Omicron variant. But lately sa Columbia University kag ang Hong Kong University pagwa na on the contrary, contradicting their report na ang Omicron variant resistant sa mga vaccines available now. Okay. Because of its mutations, multiple mutations mo. So dito nila kita nga but ang Pfizer mismo na paggawa man ang ila ko ng vaccine na Pfizer is effective sa to control sang Omicron variant. Okay. So hindi tanima ko nang subong kay ang mga clinical studies around the world sa mga scientific communities naton naga-contradict. Oo, lain-lain. Contradicting subong. O galain-lain nila nga mga findings. Oo. Yeah, so ang may mo talang gini hangamuyo kita kag mag-andam kita hindi ta magsalig. Because nali bala ang hambal nila nga na ang aton vaccine including booster na muli lang magwa nga Omicron variant dali hindi siya hindi siya mapatay makontrol sa vaccine. Pero pag lapta so amo to blatani ang last week nga bago si mo ko putani ko ang CDC pronouncement reports consistent pala. Consistent. Recublato daw it seems that it is an act of God, kind of God na towards pandemic there is an intermediate virus na muning dali kita ka kay nautod si Dr. Ibanez. Nawari kita sa topiko nga ining daw may acts of God abe nga ang Omicron variant will serve as an intermediate virus nga mahimo ang tao mangin resistant sa virus kung may ay mataguntan nila kay Dr. Ibanez no ang ining report ang ining punto nga ining Omicron variant natuga ni siya para nga aton lawas makadevelop sang makadevelop sang ginatawag naton nga resistance against sa sining virus no. Sige doc nautod kita kadali. Boy nautod. Yes dali lang ako. Sige doc. Doc atong lambal mo gina ang Omicron variant daw intermediate ano to sa doc siling mo doc ang tanaw to maybe it's an act of God or God's intervention on his miracle way nga ang Omicron variant is an intermediate virus meaning nga i-absorb ang iban nga mga effects sa iban nga virus from alpha, beta to gamma to delta and ina-absorb because if consistent according to the pronouncements of CDC nga milder ang iya effect is going to absorb everything at the same time i-absorb so that ang aton nga effects ng virus sa COVID-19 will be mild lesser hospitalization hindi ka maggrabe kag hindi ka mapatay abot mo sila I don't know kung sakto na nga kung pag plastardo ko nga ang Omicron variant kung ara sa aton matapikan kita magabulig sa aton lawas nga may resistant kita to other variants yes okay ara na siya mo i-absorb and then once a patient affected sa Omicron variant kung mild no kung milder siya ang that patient will recover eventually and with so many people that absorbs the Omicron variant
that will be an intermediate phase going to the endemicity. Endemic na. Okay na, So dumakontrol na lang. eventually, makat mong change ang transmission sa ibang na virus, ang mabilin Omicron variant na lang. Which is less mild, Which is less virulent. virulence. Low ang virulensya, low ang iyang infection. Kung may mga sintomas, minsan mabulong na itong ordinaryo na lang, pagbulong. Kung ang iyang mutambal kung ang iyang symptoms ng Omicron variant will be just like a flu. Not treatable by other means, by other antibiotics or by other means. No? And then going towards to recovery, it's possible because kung muna ang kuan ginatanaw naton, eventually the pandemic will stop. And we will divert towards endemicity. Meaning maka-endemic imbis na worldwide in a certain country na lang. Looking at it on the positive side, daw nahimo panigali iya ang Omicron variant nga mangin taming armas naton against sa ibang variant sang virus. Daw ginbutang na siya bala. Sa Ginoo, daw ginbutang siya na para i-absorb yan. Daw armasa. I-absorb yan, and then pero ang iya symptoms mild. Mild, oo. Kaya tsakto man na ito kambal ko, let's say, ang virus na makaaway siya ni virus man. Ang para sa mga ang rabies ba lang, hindi mo makaaway siya na rabies man. Daw mo na sa eventually, nagkatabo na sa bilugang kalibutan. Ang like ang vaccine, ang ginapaway sa vaccine, mismo virus mo na. Magpabilik ka sa vaccine, it is using also the virus itself. Correct. Sa laboratory, ginakuhaan na nila ang virus or ng tail or head para hindi siya mag-infective, katama, nag-virulent. That's why nga... Parang lang yung purpose siya to stimulate our body to immune system to stimulate it to produce antibodies. That is why nga damo nang pati nga this is an act of God nga imbis nga bakunahan kita sang virus, aral butangan lang virus para makaaway sa ibang nga virus. Damo na. Eksakto na nga theory. Butangan talaga virus nga lain. Nga ini virus nga lain i-absorb yung ibang virus, unahan niya nagadaan. Tapos iya ang epekto mild. Okay. Less likely to be hospitalized, less likely to die. So meaning ang imo lawas develop sa resistance sa ibang natural immunity ka na. Natural immunity. That's muna sa ang positive pagtanaw sang sining Omicron variant. Amo nang positive side nga amo na ginalantaw sang CDC. On the other hand, contradicting that claim, nagpagawa ang Columbia University. Columbia University is also a prestigious university in America. Nagpagawa na sila nga, according to the research niya, ang Omicron variant maybe is more virulent than the Delta. Amo naman na. Pero tingin na nga study mo na guro, back man na by facts and evidence. So, may lato sa Colombia, present pa na nila sa WHO. Kaya ang CDC na-present sa WHO, ang WHO mo nang nag-decide. World Health Organization. So, i-present nilang findings. But it should be validated by their own peers. Sa ilang mga grupo ng mga scientista. So, it is evolving. It is going to be a tedious task, no? Na ginahulat natin. But for the meantime, kita diriya sa dalom, mag-andam lang kita. Hindi kayo magsalig, no? Kag mga muyo ko tayo nga kabay pa ang iya sa CDC nga findings na amutani na. Dali pa lang ang CDC findings, Center for Disease Control sa Amerika. Among gina siya ang kuangin mong among gina siya ang silingi abi nga among gina ang
kuan sa communicable diseases around the world. Amo ni gakuan sa mga Ebola virus bla. Kung hindi itong may mga outbreak dito na sila ang CDC na padala. Actually sila gili ang legal nga platform nga studio sila sa virus. Amo ni ang obra sa CDC. Kaga ang ang Colombia yati support na sila support group na Anyway, back to that, let's pray nga hindi lang maglaptan ang Omicron variant sa aton sa Pilipinas. Kaya daw sa tanaw ko ang aton pag-control sang Delta variant is effective mo. Subong yesterday ang national average sang kuana sang active cases to mga 291. Gamay na kayo. Kapon bilog ang Pilipinas first time. So na 22,000 na daily cases Daily cases. Kapon 291 lang. Paano niya eventually we are going to be zero in some areas. Actually, at this point in time, makasiling kita, Dok, nga we are winning the war mo against this virus. With asang na rin mga results subong sa cases, I think slowly we are gaining grounds, no? Sa aton nga away. Gaining ground and we are on the road to recovery, to near normal. Galing kiti, we don't know, damo mo da symptomatic sa lakat gyapon na mo. Ang sadya kiti damo pa man gyapon sa unvaccinated. Kaya mo na bala nga gina-convince kinaton subong sa kliniko everyday ay mga 6-7 ka pasyente na ang mga convince ko. Para dito na tatakliran para pag natin ayawan kag-speaker kadamo pag hindi nga wala ga unvaccinated, nagapati-pati pa sa mag-inom sa ibang mga mabulong ng mga prophylaxis. No? Hindi na tayo magpati-pati bla ang kwanta lang bla, ang sundon lang ang present bala nga protocol guidelines ng ilang na sa mga doktor sa hospital. Tama bala nga guidelines nga validated by mga Philippine societies on infectious diseases, pulmo, hindi na tayo mag-decide, hindi na tayo mag-wada. Hindi na lang tayo sundon lang. Ang next topic na lastly, ang home care bala effective mo. Okay. Nagamanage siya kami several patients na kadamo nga sa balay lang. Even moderate cases of COVID. Gina-dextrose na mo, dagaan to silisuma, remdesivir sa balay. Kayo na, subong. Matibayo. Kayo. Kaga, hindi lang... even ang COVID patients, nagamanage siya ang balay at tipan. Dira kami subong naga-concentrate. Makabuligid mo mo. Gane, Kaga, at a lesser cost pa rin on the parts ng pasyente. Mas barato siya. Lesser cost. Ang advantage mo na, number one, ang cost kit. Like isa ka pasyente na mga 20 days COVID patient. Vaccinated mo kay tungod ang weak ang lungs, may kwarta sa balay ng ayog. Hindi siya mo hospital, siya mo pilit. So, it is a very tedious task for us variety pa na nag-manage, nurses, doctors, tanan ginimo namon na survive siya. Ang bilya is mga 375,000, including ang tosilisumab nga mahal-mahal nga 95,000. So kung tanawon mo lang ang iyang bill mga 260,000. So kung sa 20 days mo sa hospital, wala man po kakuha sa hospital nato na. Ang inang moderate cases mo, partner, mga milyon na mo. Isa na naka-milyon. Ang ikuan lang na isalon na sa PhilHealth was about since kung severe cases, mga 750,000. Kung moderate, critical, o high risk pneumonia, mga 350. So, ang iya to supposedly kung sa hospital to milyon na to. But still, aside sila yan number one. Aside sa cost, number one, cost mo. Number two, comfort sa immobilize kag close ka sa family mo. Number three, di araman tanan ginatag kung anong ginatag sa hospital, araman ginatag siya. Closely monitored ba siya? No? Ang number four, ang mental. Correct. Less mental stress kung nalata sa balay mo. Lesser ang depression.
mental stress, anxiety, kung nara ka sa balay mo, sang saara ka sa ospital. Kagang kuan pagidok ang tayman sang pamilya mo man kay hindi mo na pwede ospital ka nga way sa may mabantay sa imo tong pamilya mo, may hindi bla. Nautod naman si doktor. Sige, anyway, managtapos naman kita kay Dr. Ibanez. So, amo din siya. Doc, no? Doc, you were saying, siling ko pagid gani, siling ko ang stress pagid sa pamilya, kaya tim hospital ka, hindi man pwede nga wala sa may mabantay sa imo tong pamilya. Amo na, mabantay sa imo. Kung ano-ano daw kinulanon mo, ara dayon. Although isolated sa room, pero ginabaklan sa auto niya bulong o napadala sa Benatipan. Ang Benatipan, nagpadala bulong mo. Ang namin sa Benatipan kay take care ka sang nurses ka doctors. Tapos kung wala ka access nga mabakal bulong mo sa duha, ina-facilitate sa Benatipan i-deliver sa balay mo. Okay. Maling they're getting out of their way na ang isa to ka pasyente ang iyang bata to sa Indonesia ang connected sa WHO. Ang iyang mama taga San Carlos kindala dis makulod sa kasi niya para hapos i manage. Di caregiver lang. Di wala gid-access. Then communication sa Benatipan sa bata sa Indonesia. Padala ka lang kwarta kami na bala. So grabe ang praise kay tuon nga pati kinanglanong sang mamaya grocery ang iyang pagkaon, ang iyang diaper. Pare, gina-deliver pa na ya sa Balatipan. Balatipan na nga. Mas kuan kita. Mas mas convenient on the part sang pasyente. Kadamo sang bintaha. Kung nara kita sa home care nga sistema, damo bintaha. Tigin amo nang ginahimo na mo kili ko, why not nga i-take care sa pasyente sa iyang medical side. Why not ang iyang economic side i-take care kaya ang kinanglanong niya. Food, kaya tiway success mo. Hindi siya kagawa sa balaya. So, gina-deliver. Mayo. By the way, Dok, ano ganit liwat ang contact number sa Balay Atipan diri sa Bacolod? Ang number is 468-5203 lang. Wala na, landline lang. 468-52... 5203. Sige, kaya may 468-5203 na rin ko na panawag lang mo. Sige. Hindi lang nasa rin COVID, Bisan hindi COVID. Nag-manage sila non-COVID kag COVID patient. Ang importante kita sa kung pagtanaw importante na mas lesser ang imo gasto mo kung diri ka sa Balay Atipan. Lesser. Lesser dit ganda ko guro 30% ka mga 70% less. Mayo. Okay, why matagano sa hospital no but actually kung paano siya mo complementary ni sa hospital ka support niya sa hospital Sige, Doc. Actually ang X-ray nga portable napadala namon nga kay apong kami sa Riverside. Pinapadala mo sa Riverside ang X-ray kag laboratory na sa balay sa pasyente para magkuha. Portable X-ray na Riverside. Pinadala ko sa balay kag dito lang X-ray. Namin, no? Namin. Laboratory na house call, ECG house call na. Tanan convenient, tanan. Convenience at a lesser cost sang imong medical medical needs. Sige, Doc, thank you Doc your time, Doc. Salamat. Merry Christmas. Merry Christmas, Doc. Merry Christmas ko sa inyo. Sige, salamat. Salamat, Ged. Salamat, thank you, Dr. Ibanez. Sige. Mga ka-aksyon, Dr. Melvin Ibanez sa aton bisita sa gihapon. So, namin, ining Balay Atipan, I think, ako ma-recommend ko ni sa inyo sa lesser cost, less stress, kag mas convenient sa. Mabalik kita mga ka-aksyon pagkatapos lamang sa importante naton nga mga pahibalo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig.
padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Ituloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una siya na kilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station because it's siya sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo. Yun yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung remain na naman-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. Kag sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. Sino ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang
kaundan sang balita kung matuod kag hindi nga balita dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa ngamat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nakakatagpak ka! Tugtugod sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Bala. Pagpangalagad sa kapihan sa aksyon, kaya nga itong sininga pagpangalagad sa giyapong inadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee may pagpangalagad sa kapihan sa aksyon sa second part sa ato sininga pagpangalagad.
Ati daw sa tatlo rin sa actually sa sunod-sunod nga semana, Sunday nga kapiyan sa aksyon, nga nagabisita ko di sa nga mga nagapapili, mga kandidato naton for the 2022 elections. Kag ako personal ko gini sa nga gina-prefer ining mga independent candidates pala naton. Kay balo ka ang mga independent candidates niya mas perte ang ilas ning kabudlayan sa pagkampanya. Kung wala sila gopo dabi sa mga partido, like for instance diri sa siyudad sa Bacolod ti duha ka dalagko diri nga partido ang nag-encuentroan ay tini mga independent medyo may kabudlayan gid man mo sila nga pag kampanya, paglibot-libot, especially kung daw hindi ka pagidla daw hindi ka pa bala sa kapatid hindi bala household name ang imong apelyido, no? Daw bag-o ka, especially bag-o ka sa patag sa politika, no? Naintindihan ta na nga sitwasyon. That is why ang inyo diri ang aton diri nga programa is giving chance sa aton sini nga mga independent candidates. So if you remember, ang una naton diri we have with us ang nagligad si Attorney Cesar Viloria. Tapos si Attorney Mark Mayo, Mayo. Naanad ko siyang Mayo kay may listener kami di kag mga follower kami di nga taga Minnesota blaw nga ang ila apelyido ya Mayo ya mo. Niya aton niya kito Aris Bacolod si Attorney Mark Mayo ni saya. Ang nabisita naton sang nagligad nga semana. By the way, ginatamyaw ta da ang aton dira nga mga followers naton sa outside sa aton nga Facebook abe. Kay Lester Ray Benitez, good morning dira sa imo sa Auckland, New Zealand. Isaya, sa thank you for the stars ang intadala. Erna Escalera, Rochelle Fulgencio Susana, good morning man. Sa kay Georgia Gargaseran. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, dira munisa sawa ni sang doktor dito sa kwansang Mayo, mag Mayo Clinic ni sila mo. Nga kilala man ni dito sa Amerika, no. Kay Ray Baryoga, good morning dira sa imo, no. Sige. Amang ikaw po natin karon mga ka-aksyon, nasa rin natin isa naman nagapatanyag man sila sa iyang serbisyo, pero nagapapili bilang independent. Nagapapili konsihal diri sa siyudad sa Bacolod. First time ko man isang mamit actually. Si LR Contreras. No? So, ano about address sa imo man? LR gidya, no? LR lang, Action Boy. Sige. Good morning, LR. Kag welcome diri sa kapihan sa aksyon. Mayong aga si mo Action Boy. Kag sa mga upod tadi sa Action Radio. Kag ang mga gapamati subong mga pumuloy. Mga especially sa Bacolod noon tadi. Okay. Sige, kay para stay lang na siya nga on ang mo, hindi mabudlayan na. Iyon lang kaya, may control mo ko diya. Amo na una ko mangkot sino ni si LR, di ba? Mungkin wala mo sino na sa si LR man. Ano na siya, no? So can you tell sa aton nga mga ka-aksyon, especially sa taga Bacolod, sino si LR Contreras? Okay. Mayong aga liwat. Again, ang LR Contreras actually ayoko na siya. Gina-carry na siya na akong LR halin sa gamay ko kag sa mga close friends ko. Then amo na nang gingamit ko man until now. Kagapos in name recall no nga duwa lang kalitra bawa ni sa mga tawo. Bako hindi ka mo dapat malipat sa pangalan ko kay duwa lang ginakalitra. Bako biskan diin ka, hindi mo lipatan, left kag right lang na. Left kag right no. Check to no, left kag right. So ako yung Action Boy, gamay ng negosyante no sa Bacolod. Practice taas sa entrepreneur. But ang difference sa akon is more on ara sa volunteerism nga organization. Okay. So ara man kami ta sa social civic organization nga mga fraternities, ara ta sa Bacolod Eagles Club, sa Order of the Mulay. Kag may ara ta sa Amity nga Volunteer Fire Brigade kag sa Air Force Reserve. So dira ta more on ara ta sa disaster man nga group kag at the same time mga responders ta. Damo gali sa mga kwan mo, damo gali sa mga volunteer groups nga membro ka, no? Ako, I for one, believe ko sa mga volunteers, being a volunteer myself, no? Damo mo volunteer man ko sa pilaman ka mga organization mo, no? Mayara kami nga volunteer probation assistance kami. Ako di presidente sa Bacolod. No? Inisaya mga ang makatapo sinadara kami nagabulig sa Parole and Probation Office nga mag-supervise sa mga parolis, mga pardonis, mga under probation. Kami nagabulig sila supervise na. Amo na amon nga pinaka-volunteer, no?
Kag ti ang basta volunteer ka gani na sining klabanan ng balon anong kwaon mo da man, no? Oo. Hindi bla mo gid man sa. No. Anak dayaw anong kwaon mo naman. Actually, yung volunteerism way kada kwaon. Oo. Nga imo ya ha para sa imo wala kada kwaon kay volunteer gani. No? Pero amo lang ning tandaan na mag-action. You cannot question the heart of a volunteer. Hindi mo na ma-question ang heart ng volunteer ya. Initanan niya, that is where service to people and to God nagkatabo. Di ba la? Actually, Action Boy, mayara kami makuha dano sa volunteer. Amo ning pinaka-the best gani nga makuha sang volunteer. Nga actually hindi man mabakal. No? Ti presyo na sa subong nga tion, no? May mga pandemic ta subong kag may bagyong si Odette. Ti presyo na gabulig ta subong. Tanan gid nga mga volunteers, no? Again, halong man tanan mga volunteers subong, especially nga ga responde ta subong kag bulig ta panghatag, no? May mga areas pa nga delikado, no? So number one is nga kung magatag ta bulig, ang makita umbla sa tawo nga miskin sa mata sa smile, no? May nagpalapit, nga may nagbulig sila, especially pag mga pamuluyo nga gapangayo bulig nga hindi mapalapitan because syempre kadamo mo. Then ara kamo nga grupo nga nakabulig da sa ila. Ang kakapoy mo, Action Boy, makita mo tawong gasmal kagapasalamat si mo from their heart yet. Mambal ka nga doon nagbaskog liwat, magsikaliwat. Ang kakapoy mo nadula. Tutuod ginaya. So biska nanumuda nga bitbitanay da pagto sila kagang laktanay nga da. Gadula gid ya. Kagang thinking man lang Action Boy nga nakabulig ka. Hindi ka lang ga reklamo kada, iway kada gapabaya kada. Ang pagbulig nga example na lang ga road clearing ang amite, no? Bulig man kami da. Nga nakabulig ka sa syudad sang pag mayo nga pagproseso, like example dalan na roadblock da. Syempre kung nakabulig ka da, ang mga pumuluyo naging easy access naman balik. Correct. Hindi pwede nga pabayaan ta lang. So dako nga bulig na nga in return sa amon niya isang fulfillment nga nakabulig. Ag aton gani nga konsinada sa kun anong aton nga ginahimo mapasalamatan ka lang enough na kayo kag more than enough na mo. Yes. Ngang tao bala ang pagpasalamat siya hindi niya pasalamat nga kung gini nga pasalamat mo from the heart lang nga pasalamat nga the feeling mo bala kung do ay ka naghimo sa to do ay nagini siya sang chance nga maka-recover sa kun ano man iya sitwasyon. Yes. Oo. Ting pagpasalamat alone is remuneration enough para sa aton nga mga volunteers, di ba? No? Pero ano ne? If you don't mind, how young are you, LR? Action Boy, lately lang nag-34 ko. Nag-34 Dumambal po tayo 33. Do gusto ko pa magdaya sa akong edad. Anyway, ano man, what made you really decide nga magdalagan sa kabalo ko nga antes ka mag-file sa imo certificate of candidacy or antes ka mag-desisyon nga maglagan, kabalo ko nga kabalo ka sang kabudlayan nga masugata mo, no? Kabalo gid ko nga kinsindi kagid nga kung ano ang kabudlayan nga masugata mo kung magpapili ka dire, especially being an independent. Pero what made you really decide nga taya gid ya sa sini nga patag? Actually very active pag ito in terms sa volunteerism pagsugod man lockdown. That started last March, pero February pa lang na-inform na kami kay tungod dara mo kami sa reservist bila nagpreparation nga mag-duty sa checkpoint. Duty mo kami sa checkpoint. Actually na-assign ko sa Bangga Scala for 3 months. Dito ko na-assign. So ang na-observe ko dito sang sige ko to duty man. Siyempre stricto ng checkpoint mo. Di ba may mga pasta na, may mga dakpan pa, may nga gapiki to. Tanan na lang nga rason bila para makalabay lang. Na-realize ko to, tanan siyempre hindi kagwa mo, hindi ko bura tanan. Ang ginimo ko, taga-break ko, or tapos ko duty, kapanaog ko sa palibot sang Fortune Town. No? Sa mga creek areas to, sa mga, may harap gina sa mga pagtubukid dahil sa damdamong kahoy. Naglibot ko to. Naggastorya ko si isa sa mga pumuluyo. So, syempre, pamatian ko ilang mga issues and concern. Then ako nag-decide nga pang-opening sa group namon nga mag-amutay kami. Magbuligay kami. Bali baga pa nangatag kami ayuda, no? Mga basic nga bugas, itlog, noodles, dilata. So sige-sige na kami na.
na-realize namon nga syempre hindi lang dira ang area, bilog nga Bacolod, bilog gid nga Negros. So sige kami pangatag ayuda weekly na siya. So una nag every 2 weeks na siya. Then nakita sang mga grupo namon lain nga group man namon no, na nag-weekly na tabo. Ugli nagabot sa point nga ako na lang sige bulag kag ako na gina-organize nila nga ako diin pagid nga area. Kay ti ginimo ko na ginasend ko na sa group chat namon nga mga pictures ng area nga kilan lang gid Bululigan. Nagabot pagid nga ga medical mission mo kami sa out of town. Okay. With the USAI Foundation man kag other nga mga mobile force no. Do nagbuligay man bala. So sa sige-sige na wala man kuya gyapon na think nga magran no. Sa non-stop na namon nga activities kag nakita man nila nga very active ta in terms dara. Matamat ang group namon kag mga friends namon nga hasta na I think last inilang gid ya. Nga malapit na mag-filing few months before sina nagamuno sila. Kiti ang akon bilang nga pagka-aggressive in terms sa pagbulig. Kag ang nakita ko nga ano pagid ang pwede mabulig man sa Bacolod. Mga groups ko nagtry sa akon push nga mag-intraman. Ang bawagan iti kung magdayon ko di, make sure nilang ara ka magyapon basi pagbalikid ko bala. Wala ako lang isa. Di mayo lang kay araman until now no. Araman sila gabulig sa akon. At least pasalamat mo ko sa tanan kong mga group kag mga friends da nga until now gabulig sila. Ang aton nga pagdapapili sini. Ang aton di tanan masiling kita serbisyo mo, di ba? Serbisyo gusto ta magserbisyo sa pumuluyo. Apa bang kuto si mo bala nga ti nagaserbisyo ka naman daan damo sa volunteer groups mo, damo di ba? Yes. Damo sa mga social activities mo ginahimo. Nagaserbisyo ka naman tinga maintra ka pag idi sa politika. Yes, sakto gina action boy. Actually ang bako na realize namon nga especially sa ako no, very little ang giling naubra ko until now nga kung ara ta sa private or sa mga volunteers may mga limitations gyapon. Number 1 kanya-kanya na namon gasto mo. Hindi man pwede nga every time nga may gusto ko nga may mabuligan masigi ko kulit sa amon group kag sige pangayo. No question man, majority sige man. Di sa subong gakabatsyag matanan nga tao sa pandemic, wala man immune sa pandemic. Wala gwapo di sa pandemic. Titanan ga problema man in financial crisis man no. Kaya miyara gid ko yang mga lay or plataporma nga gusto ko nga matuman. Nga hindi ko na mobra as private individual or sa volunteers. Actually more on sa environment ang gusto ko action boy. Sige, siguro we will talk on touch on that topic ang ginhambal mo. Anong imo nga ginatanaw nga kita siyempre I think nakuha ko rason mo nga tiga serbisyo ka man tuod but gusto po you want to serve more no? Kag may ara ikaw gusto nga matabo sa Bacolod. Yes. Matabo sa Bacolod nga hindi mo mahimo bilang private individual no. I think I would agree with you on that no. Ang ako nang iplastar tabi na nung imo nga ginapananaw sa nga mahimo mo sa Bacolod kung ikaw ang magpungko dira. No, bali until now gasigi pa man kong eskwela sa environment no. Do pinaka-try ko naman anong environmentalista. Ang plataporma nga plan ko is maobra layman sa sanctuaryo diri nga Mangrove Island diri sa Bacolod. Okay. But ko na observe mo action boy ang presyo na itasubong sang isda 250 to 300. Pero kung nara ka sa mga hinubaan sa Sipalay Tagsin. So ang difference is siyempre damo-damo to isda katong mga mangrove may mga sanctuaryo to mo. Diri sa Bacolod wala na tana. Fish sanctuary. Yes. Okay. Ting gakatabo na gakaubsan ta di ang mga fisher folks ta di galapaw pag ani actually sa boundary ta ginadakop siya sa mga banday dagat kag ginamultahan ting kakatabo gadugang pagid ang kapigaduhon nila hindi ta naman sila mabasol sa subong at tion nga gasubra sila sa boundary kay tungod kinahanglanon gid mo bawal sa tuti sa ilaya ginalantaw nilang survival nila sa adlaw. Pero may aragi dyan pasaway Yes, oo. Pero paminsaron mo bla, kung may-ari di enough malang, malapaw ka pa. Malapaw ka pa, Mausik ka pa gasolina, magpalayo para lang manakop. O kung may-ari di. Now, ang Mangrove Island na siya, very visible na kag-realistic. Napangstorya na namon nga different mga fisher folks nga mga asosyasyon di, mga co-op nga mga grupo di, nga ma-work hand in hand kag may mga volunteers na kami in standby nga
madayon kag matuma na siya. Mhm. Nga non-stop ang Mangrove Island, mabatian mo every year pila ka grupo ga sige mangrove Mangrove lang. planting. Wala programa, wala sistema. Mhm. Kay kung tutuod na siya nga miyara, dapat taniway na taga sige mangrove. Nga Correct. tanong mo. Tani, kung kada tuig tanom kita, madabot ng chimpo, kaway ka natamnan mo. Oh, sakto na, di ba? Ang mga punto nga sa subong pila ka grupo na gamuno ko nga may Mangrove Island to bro. Aga tanong kami every year. Ting mangkot na din na to. Oo. So wala pala. Ako, kuha ko na, kay ako, kapilaman ko naka-interest sa mga mangrove planting. Tamo, hindi na itong gintanom namon. Tumando, ha? Hindi na itong gintanom namon, di ha? Tingga katabo na pagtanong picture, kaon, lakat. Oo. Tingga katabo, wala may mga gabantay, dapat may nurture na mo. At least a year na siya, nga pwede na siya mapabayan, nga dako na siya, nga hindi siya madalagit sa... Amon to kali iya ka mangrove to ya, kay dogin pang kalid ni sa panukoy blala. Ni takulod blala. Kay blala gisyo na. Kay gina pang buldos na kali niya. Amot na nung dinar, nung ginubra sang dinar, ha? Oo. Ano ba kita pita, kung sa pirmi istoryan na mo. Amo na yan, bako di mo pwede nga gapi na gusto lang tabla tanom. Okay, gina siya. Pero ang point is, kung wala malang na, di malang maglawig, wala man lang na punto na nga magsigi kada, gasto lang kag usik simpo nyo. So, dapat ubra na siya naton nga sistema. Oo, to, no? Kung may sistema sa tuod, kag ipatuman, tagid ko na, no, gid bala ang dapat ipatuman. Kay, actually, sa akon sa una, ang programa namon sina mangrove planting kami, ang inahimo sa to namon is may ginapangayoan kami budget abi for sa ng kwanla ng mangrove seedling na. Tapos ginahatag sample ginahatag sa amon 5 pesos. Ang abi ma-request kami 5,000. Kundi tag at 5 pesos kami 25,000. Maara kami na nga mabakal kami na ng 2 pesos o 3 pesos. Tapos ang sobra sina amo nang ginabayad namon sa tao nga mag-maintain sina sang gintanom dira. Galing kiti pila gid abi mulabutan abi ang ibayad buda siya sa nabilin nga ba kwarta man. Te maabot at simpo pagbalik mo to sa tuig madugang ka naman to. Imo tanom namon sa nagligad nga tuig din na tuman ni ara may ara ba da pilak bilog may ara mga pilak bilog. Na mga lipay ka pang isa lang makita ka daw may nakatag-as nga mga dugay pagdasong bumalik tuig duway naman to. Dula naman liwat. Tiga balik-balik lang tatanom sa linggo do. Way man diga tapos hindi lang actually inyo na group. Ang inang nga spot na pila naka grupo da ang gasigi da tanom. So ang mga bako gani wala point do more on ano naman do propaganda na lang nga nagatanom taman group lain gid ya. Do kon lang daw pang record purposes lang nga may activity ka mga ginimo. Pero ang sustainability niya wala. Hindi mo na nga non-stop gyapon ng mangrove na planting. Kay ang importante ni tani ang mangrove na to, I would agree with you on that. Kaya nga ton nga mahimo ni siya nga fish sanctuary mo. Nga kun amay damo na nga drang mga isda da kundi nga makabulig sa aton nga mga fisher folks dira. At the same time sa aton mga mapabuluyo kay kun damo isda kundi brato man. Yes. Imbis ang 300 mo action boy nga bakal mo tag 200 na lang machine ka pa pang bakal bugas. Gatas sa imo da nga mga apo da or sino da. Amo na guro ang isa sang dapat emphasize nato sa aton pumuluyo bala nga ini nga mangrove plantation planting or pag protect sa aton nga kuandira nga mga mangroves is not only sang responsibilidad sang mga arada kundi responsibilidad tanan kita makabenepisyo sina mo no hindi lang ni ang mga fisher folks makabenepisyo kita naman ordinaryo nga mga consumers makabenepisyo kita sa manubo nga presyo. Ari gani action boy ang amo ning gusto ko matabo. Niya tahom ni. Amo na siya ang bako mangrove island dapat. Di imaginable action boy kung may amutan na ang mga coastal area tang mga pamalay pagid makabulig kung may bagyo kag mag-high-tide sa ila paglabot sila hindi na maganod. Pwede tani mapa slide sa aton nga FB ing daw mo niya para makita ba sa kuno kay ako siling ko mo kung may amutin tuod no. Tapos kasi kita coastal clean up non-stop mangyapon no. Pwede mapa-slide na sir. Na. Lang sir para makita sa aton nga mga nga monitor bla kung ano ang ginaistoryahan na. Mula na sir kung ang tawag naton nga mangrove island.
Okay daw katahom to todo. Sa din na siya kakuha man? Sa Mindanao, sir. May amo na siya? May ara na actually mo possible na nga matuman kitungod nga naubra na sing iban mo. Ganun. Actually hindi na ni secret ang aton nga orakon nga man nga gusto nga matuman nga plataporma kay dako-dako gid yang mapuslan mo. Ang mga coastal area pagid kahit papaano mangrove ti kahoy man na siya mo. Ti malas man ang init sa mga pumuluyo sa coastal areas. Ang sagbot gani actually mapunggan niya na. So dira at least hindi na magkagtos mga pamalay ang sagbot. Dito na lang to sa mangrove ano. Ang baybay ang ran siya pinakadamo sagbot mo. Nga coastal clean up kami, hindi gid maubos siya. Totoo, ginayahan ba ko? Balik mo after pila ka months? 2 months? Tidri ka niyo, di ba nga diri sa atong mga creek di may mga dredging di kay mga di ba tagpila ka truckload na sang basura. Dugay ara naman ang buhay naman mga tao. Kay kita nga mga tao do ay kita sa nga sense of responsibility, the social responsibility. Nga kung anong ginahimo naton, gapikto na sa aton nga mga sa iba nga tao mo, haboy kita basura, bi mo ikaw na piktado da. Tanan ka na piktado na, di ba? Naman nga kung pwede tang matinloan gid lang nga full nga operation, at least ma-minimize man kay makita sang tao nga tinlo na da mahaboy kapag idaya. Ang kakatabo sa mga coastal areas gamangkot man kumo. Ti ingi banda ginanod, may banda dang ila sagbot. Sige, anyway. So muna sa isa sa imo ginatanaw, siguro hindi na ta magpadamo-damo gid sang plataporma kay way ko gapatis ang kandidato kadamo plataporma. Actually, pinaka-priority ko gid ang tatlo lang gid action. Anong ikaduha? Ang ikaduha na rainwater collection. Rainwater collection. Sa mga barangays, butangan. So, ang gym ta, every barangay, dagko mo, marami. Ang nami pagida is madugang ta da rainwater collection. So, balik ulan kolektahan naton? Yes. Para? Ang sa ulan ta na action boy, ti siyempre kisaga ka problema mangita sa water supply ta. So specialist Bacolod. Ti makabulig na siya tipon kag matag sa pumuluyo. May iban nga area nga jutay nga ulan medyo gabaha or gadanaw. Now ko ng barangay gym, barangay hall, barangay health center ni nila nga maka rainwater collection, maka minimize anay kagto sa drainage or sa sa area tubig. Kag tapos kung makapasar ang filtration nga kung pwede lang mainom, painom. Kung hindi siya madala sa or hindi siya makapasar ang panginom nga tubig, at least libre panglaba, panghugas, pang sa tanom, sa tanom ta. Pangbunyag. Imagine na bala kung ang ulan piso ni saludon tani tanan niya. Tinga ang ulan dito pag saludon nga ginabakal ta man na, ginabayaran ta man. Correct no. So at least ang barangay level maka-start na nga ang nami ang barangay gym kita ginadumtang. Kito ko dako niya. Salod kung baga pa balde na iya. Ti kung balay mo lang diya, baso lang, ti jutay masalod mo. Na ang barangay gym maubrahan na siya sang rainwater collection na nga design. Mayugid, makabulig ta. At least first come first serve lang sa pamuluyo. Kasi maubos magin na ang tubig. Like subong. Natalo na lahat ng magulan da zona. Like subong, di ba? Wala tubig. Itungod pagid burn out kag tungod sa atin. Dumudamo sa dumanan kag sa mga Fortune Town kag sa upper tong nga ano, gapangayt bulig sa mga tubig mo. Ti imagine na bala. Ga sang inulan to kung nakasalod ang rainwater collection ta nagamit na. Kunding tao galinya sa gym, hindi subong sa dalan gaulat. Ang inalinya sumong tao pa charge. Sakto na, pero may hari pagid ko ding galinya gid para magkuha tubig. Magkuha tubig. Kag biskan sa amon wala kami tubig eh. Tiga pangayo kami sa mga kilala namon, nariyo. Todo. Sa dalan na. Kay tungod nga wala sang tubig kay way kuryente. Kag ang iba na damage, wala tubig. Insindihan taman nga wala ginaubra man sang tanan sang Sinikog Basiwa. Pero siyempre katungod nagbagyo, apektuhan man ang mga tao sa balay. Correct. Tono, ano man, pwede ta maka specific kita ining rainwater collection naton. Anong tabos ni man? Ano man may dako kada nga drama? Ano man ang din mo sa kolektahon ni mo sa tipuno? So may sprouting na sa palibot sang gym. Okay. Manaog na siya. May yara na tangke. Okay. Then ang sa tangke na pwede ta na pinaka-simple na lang ang design. Miskan wala lang yung filtration para hindi anay mainom. Kay basi budlay pagid sa FDA or sa DOH. Gripo na lang nga masalod da dahin balde da kag container da sa mga tao. Bisan panglaba lang anay pang paligo. Panghugas na no.
hindi bisa mo na pampaligo. Iban daw ay magkapaligo talaga. Sabi niya, tugnaw mo na. Panglaba lang, panghugas, no? To, no? Kag it comes free. Yes, kag pamunyag da sa mga tanom da nila, depende, di ba? Oo, no? Do bago ko nakabati nga do ka novel nga idea na para sa ako, no? Kag kung ma-designan pagid mayo action boy nga mainom tubig, imagine na imbis gabakal ang pamuloy da 25 to 30 pesos ang per gallon. Makalibre ta. Ano pa naman? Ito, no? Kaya ang idea mo nga muna daw ka novel sa para sa akon kag I think ano siya, no? It's a novel idea pero pwede ma-implement, pwede realistic ka. Kag hindi ka mambal ng mga budget nga bilyones, hindi niya. Oo. No, so hindi ni siya pres sang mangrove ta. Hindi man na bilyones ang kilanlan nga budget. Galing ang kilanlan da is ang time and effort gid. Hindi pwedeng one time big time tada bilin lang. More on muna nga actually napaminsaran ko man na Action Boy kiti more on makakonect ko sa tanan mga environment groups. So willing sila nga magbulos-bulos da maintain, no? For example, first week be Action Boy team A ni. So pagka second week naman grupo 1, no? Pagka team third week na lain naman. So kanami ang ano pagid sa mga tao is nga may ara sila bala the responsibility. Dako gid nga bulig na. No, it's a novel idea pero realistic siya kag kuan sa. Damo puslan mo gid ha. Simple lang siya nga kuan nga tito, lingkod ko simple lang sa gidlagan sa pinsar ko simple lang nga ni paminsaran sang iban man. Nga himuon ni siya, no. Okay, number 2 na kana, no. Number 3 nimo nga kuan dili ra ko sa tatlo ka tutok sa pinaka main nimo nga programa. Ang plastic recycling. Oo. Press ini ang ini nga mga plastic, pwede ko ni siya ma-recycle what. Example naguba, na-crack ni be. Pwede taman to iban masiliwan or what, pero kung iban ni haboy, ma-recycle ko pa ni siya sa tables and chairs, flower pot, mobra ko, kiosco. Nangyayari naman ko na di-design man. Pero ang plan ko, big nga barangays, butangan sang machine na. Okay. Nga maging livelihood program man sa mga pumuluyo. Bali makatipon sa sang plastic. Gamiton nila ng machine. Kag ang end product, pwede nila bligya or gamiton. Okay. Todo kay ga problema. Isa sa mga rason sa aton nga mga baha. Kamo naman ang ginakaptan ko, ginapungkuan, gin-recycle na siya halina sa mga plastic nga sa mga basura. Kita ko mula sa Itbulaga nga do nagatipo na sila sa mga kanto sila sa mga barangay blang ilang programa. Para maka-intra ka, ang ginapasambit nila sa imo mo plastic bottles. Yes. Na? Amo na. Mga Tason, pet bottles. Ginahikuha nila. Tason kaya mo chairs, ginadonate nila sa eskwelahan. Amo na siya. Amo na siya? Same na siya. That's why mo kundi na sa damo na nagamatamat implement. So hindi made of plastic ni siya. Yes. Hindi plastic nga. Kundi yung mga, mga discarded. Mga pet bottles, mga nature spring. Tada nga gina one-time use ginahaboy da. Although iban gina-reuse ang plastic. Pero majority ginahaboy. Miskin sa mga fast food chain, ta example, mga Jollibee, McDo, na ang ang isa sa aton rason sa aton pagid nga baha is ang mga number 1 cause. Number 1, di ba? Mga plastic. Ang plastic hindi matunaw, hindi makuan mo. Hindi siya matunaw mo. So amo na sa number 1 nga cause nga nagaklag ang aton nga mga drainage. Ining plastic na pangaboy nga pwede mo lang galin naton mapuslan. Yes. Among nakita ko na sa Action Boys ang last year. Nakita ko sa downtown nga pag abris ang drainage, puro plastic ng mga pagtanaw mo gulin mo do kada mo tani pulungkuan mahimo ta ba? Mga flower pot, mga tray. Do kada mo tani nga mahimo ta sini nga mapuslan ba? Puring basura di ba? Puros na plastic. Tiyamak mo na. Iniya makita o ya pwede ta ni recycle. Ang iba niya pagkita ni dinta naman ni haboy, dinta naman ni silo. I-recycle ta So ginatagan ta pang pumuluyo nga sa plastic may kwarta or may livelihood. Mas na may pera sa basura. Di ba? Iniya ang nami siniya kay may end product. Hindi lang yung ipakilo, bligya. So, may takabalo na tabo to. May end product siya, at the same time, kabuli kita sa aton environment. Yes. Buli kita nga, hindi, ang baha. So, iguon ka sa baha, daw masiling ka na, dadakuin na ikaw nga problema. No? 500 years blantis madunot. Sobra pa na sa aton nga edad. Pila na ka bata, kaapo ka. Ako guro, daw 400 plus lang ko yung asta mo, hindi na 500.
Hindi na tayo nakahabot sinaya nga madunot sa chimpong amo Oo, na. napatadunot sila. Plastic, no? Mga plastic mo na nga spoon and fork, imagine na. Anyway, ako na namian ko sa mga novel, iba hindi na novel idea, sa aral na siya, galing ang problema lang, wala sang may nagatag sang pagtutok sila nga bahin, no? May mga committee environment matadi puti daw daw laban man sa pa picture Oo, hindi actually dapat aragid by heart nga willing magid. That's why Action Boy mo nga ginaduso o gini kiti ako mismo akon giniya gitun-an kag gini chindi kag tanan nimo. Kag siguro nangin advocacy mo na Yes. no. Oo. Nga ti kun ara ikaw sa pwesto mas damo kag mas dako ang imo mahimo. Sa kanamian ko gani nga nalinga ako sa environment ginskwelahan ko gid. Gali. Yes, that's why baning ideas na share kabali na ka sa iba. nag-eskwela kagid diya sa ano nga kurso ina? More on sa environmentalist lang gid yan namon. Bali may module mga kami na ti timing man gorong katungod na pandemic no nga nag-uso mga modulars. So gina-online ko na siya. Okay. Amo ni sa gali ang aton nga ginasiling ng you walk the talk. Hindi ba lang? Ang ginambal mo, inobra mo ya. Ay, ban gambal lang eh. No? Ban gambal lang tuod nga tin environmentalist ka. Pero ti ikaw yan Kubrahan gid ya. Kubrahan gid. Tapos ang na-observe ko sa iban, ginamando sila sang iban. Ti wala sila kabalo bla, tapos ang ginagrab na lang. Why So iniya pagkita ko agtun-an ko. Nami gid ya. Bako. To no. Kag may machine na kami nga prototype Action Boy so mag-recycle. So hindi ni siya nga mambal kabla imposible na way pa na obra. Nakita mo naman tong sample. So amo na siya. Ari LR kung hindi kagin man kung hindi kagin man magdaog, ako na kuya biya ang sa syudad. Kuaon ta kaya nga kuan mo? Kuaon ta kaya nga sort of consultant or may mga amo sina nga amo na blang project nga ingon bla, no? Kiti ka tama ka practical, tama ka realistic, hindi siya gastuso. Tapos lang na ni ang mga ideya mo na mo. Yes. Nami kay ga connected sa pumuluyo. Hindi siya bala nga ay pang government lang ng empleyado makagamit. Hindi. So pwede tigid ya ma-open to all. Oo. Kabay pa nga palaron ka kay para nga hindi ka mga kuno kudo ka nami sa mga programa ginaplastar mo bala. Nga kuan saya na nga hindi sa damgo bala. Yes. May ara mga programa mga damgo eh. Gambal nga way pagili ako na nung tsura or anong plano nung sistema. Damgo na mo. Kung sa simple yung siglanon sa kinalye siglanon nga do mga drawing kuring lang nga mga nga mga kuan nga mga programa. Damo daga kuan chindi man tanda sa mga drawing kuring na actually kagi man ko sa politika kagawad yung barangay mo ti damo ti magplaster drawing kuring na ya. Anyway aryo kay may nabilin pag kitang dutay ginutlo. Gusto ko lang mabalaan ang anong experience mo sa ibo paglibot-libot. Kabalo ka, kung maglibot ka lang, pamatia mong tao, dudog na mo. Ang tanan mo nga masugata, pamatia mo na daw, daw kuguro, ay gado, tanan sila to, okay man. Ako pagani, kung number 1, yan number 1 kagidi. Dasun paglistahan na, ito spiyak, iway ko na sa listahan niya. Hindi, actually, ara ka man kuno sila. Ang problema, sa dosing nga konsilor, 20 ka mugli abilog siya. Wala ka na eh. Totoo, ginaya Action Boy may natabo, gina ha. Ga suporta si mo, pero ang problema, 20 ka mo kabilog. 20 ka mong number 1 siya. Ito silang ang... may sobra pa yung si Pao na. Ano naman? Balo ka, mabatsagan mo na naguro mo. Nga, ining sa politika na espesyal sa kampanya, daw mo na din to anay mo. Yes. Hindi lang sa part sa butante, nga gininto ka, sa part man sa kapapili mo. Hindi ba? Daw sa part mo na din to anay. Nga daw hindi mo na makita bala mayara man na milag-pilag abi nga daw ang sincerity ang balantara man. Pero laban gid ya pamintaha gid mo. Sakit gani sa ako ni Action Boy kiti ako niya magstorya ko sila gano wala na halo nga
nga binutig or tikal bla. Kati Oo. number one, actually, hindi man kayo politiko, mo pamilya naman, di man politiko. Amo Oo. kaya nga lang, di gid kilala. That's why, taga-mangkot sang tao, sino na saman, ano naman, Oo. no? Di sila ya, kung may possibility nga, waton, nga namon, okay ka na namin ka. Pero ako yung mga ba silang muning mabulik na, taga mo gini yung ginaubrata, inaya, tutuod na. Amo na masubo nga ikaw, sincero ka bala. Tapos sila ya, politika kanila. Nya ti nami nang imo kon kagid samon niya. Dugod-dugod dulan niya resita. Nya buligi ko din sa akon nga. Ha? Ang resita naging recycle man natin kasi Delikado na iya. Iban nga musong na sa masalig. Damo ginagaling ka tabo sa underground eh. No. Tapos mo sa kapit pa. Mag-apot ng eleksyon nga lapit na, asos ang nilistahan na, maglilistahan na, damo ka nga kontra nga damo mong korta. Ha? Sila lang yung may kwarta, mo nang dako din nga Sila lang yung may kwarta. dako nga libog di sa amon nga part, no? Siyempre, amo nang challenge kit sa mga independent candidates, no? Pero ako ga advice ko sa aton nga kwan, sa aton lang nga mga butante, hindi lang sa Bacolod, bisan sa iban. Nga advice ko bala. Kasi ko sa mga nagapapili, tanawan nyo bala sa mga independent. Yes. Lantawan nyo sa mga independent. Laban na di sila, nga away kaupod sa kwan, sa partido. Kaya laban ni sila, gusto nila mag-independent. Diyan mo. Nga pag-abot, let's say sa council. Nga pag-abot sa council, way isang may dikta ni sila, way isang may kwan sila, nga muni ang linyada, ang linya, ang partido, taho. So, bisan balingag, pag isa sa imo, masunod ka lang, kaya tungkol nga party stand ina. Hindi sila ya, mga independent, tanawan nyo lang. Ako lang gina-advise sa aton nga mga ka-aksyon, i-try nyo ba scrutinize ang tanan nga mga kandidato, ang ilang kapasidad, ang ilang intensyon, ang ilang sinseridad, tanawan nyo nga magserbisyo. Kay, at the end of the day, kita man nagyapon nga pumuluyo ang mag-agwanta, mapilitin siya, kung hindi amo nga mo-opisya, kung di butang dira. Di ba? Suliton kung niliwat ang akon nga ginahambal ba si Iban nga. Ang aton council should serve as check and balance ang aton executive department. Hindi ta magpili sa mga konsyal nga ang pag-itsindi lang sa check and balance niya may chicken ako da pila pa blansi ko daman. Mapiyong na lang perma. Diyan may chicken ako da. May balansi pa ko da. Kinanglan niya ini sila ma-serve gini sila. Kay dapat ang executive ang legislative department partner ni sila mo. Kaya kung anong diferensya sa executive department, sa mayara man ng executive department, kasubra mo, nga mayari kita din nga council, nga legislative department, nga mag-remind sila nga mayor, vice, hindi na mo ang kwanta, ha? Tamo na bala? Ma-remind sila. Hindi kayo gamiton sila sa paghimo sa hindi mo. Oo. Di ba? Tapos check on git na no, may pros and cons kini tanan, especially yung mga ginapasa da sa aton. No? Yeah, correct. Hindi pwede nga puros lang okay. Oo. Ay, mga Stamping dapat pad ka na ya. But sila nga narak lang diya para maghangdo-angdo. Kita ko ginang palangdo. Hindi, siyempre ginboto tagani sang pumuluyo kay ti para ang aton man da pagpungko para gid sa pumuluyo man. Di pwede nga para sa aton. No, correct. Basta ako sa mga taga-Bacolod, tanawan niyo bala sa kwan sa mga nagadalagan sa kwan sa independent nga mga kandidato. Tanawan niyo bala. Ako I for one. Ako mag-alinsuna magpili ko konsehal. Hindi 12 na. May anom ko mabutang. May ano, kay ginapili ko ginayo. Anom lang so pwede ko da ka pito da Ha? May ayo nang kusina. Hindi namin ko. Nga pili kuya mo. Way ka kabalo ba siya ka dagan sa anom. Lumayo. Hindi namin ko kapili kuya mo. Hindi siya pagkakita ko sa ngalan. Lumayo pa ko ni gani siya ni. Nauna. Ha? Lumayo pa ko ni siya nga pilion ko ni siya nga may opisyal ka man. Ang balan ka pa sang sa iya. Mas kwan pa ko ni siya mo nung programa yan ito hindi man ni kwan man. Naman na bala. So pili kita. I-scrutinize ta ang especially sa council bla. Yung sa babaw makakada kay duwam ng pilian mo yan mo no. Sa council although magluwas independent mo. Namin kuya sa council pili kita ya tanawon ta ang kapasidad sang isa kag isa. Tanawon ta ila programa kung ang ila programa hindi drawing kureng. Ha? May siling kaya tingog sa ano naman.
ang inyo tingog sa ano. Tapos sila mismo ay gapamati. Oh, yung pamati. Kamong tingog, huwag mo pamati. Oh. Dapat ang tingog niya matian naman. Di ba? Pero amo na, sa imo guro, good luck. All I can say is, ining mga programa, yung Plastar din ni LR, kuha nyo bala, tanawan nyo bala, tunin nyo, tanawan nyo kung makabulig sa inyo. At the end of the day, ang aton lang sinadri kung ano ang para mayo sa pumuluyo mo. So sa pumuluyo, ining Plastar, ng tatlo ka programa ni LR, simple mo lang ni, Mangrove Island. Ang recycling sang plastic kag rain collection. Simple man lang ni siya. Lantawon ta, mapuslan ko ni. Kung ikaw bala, try to analyze, mapuslan ko ni. If you feel nga ay dako ni mabulig sa akon, dako ni mabulig sa pamilya ko sa amo ni, dako ni mabulig sa muna. If you feel nga amo sinaden, ang akon ma-advice is tanawan niyo siya kung dako mabulig ang mga programa para sa inyo, din ka pa sa programa daw. May mga programa man nga kuan mo. Inang for a day lang bla. No. Ande bla. For a day lang mapusundan mo. Na for a day lang bala. Tanaw nato ng pang Tagalog pala pang matagalan na benepisyo para sa atin, no. Sige, amigo mo. So, sige, siguro kayo daw ay naman kita time. So, I hope nag-enjoy ka man sa aton rin nga discussion. Kag, again, sa Muluyo, sa Bacolod, ako yung advice ko sa inyo, magpili kita, scrutinize tagin mayo. Hindi ta magplagpat. Yes. Hindi di consideration ang kung pila ginatag sa aton. Ako pati ko nagyapon kung tagaan ka, sige matuna lang O dudugay na nga mga kuanabi, tuna lang. Kay at the end of the day, sa balo ko sila butuhon mo. Di ba? Kaya siguro doon, takang ni mga dependente, huwag ginukwaon sila sa subong. Makabulig-bulig ni sila guro, pero hindi parehos ang mga may kwarta, gidya nga, ano. Amo nang ginambal ko ako sa una sa kampanya ko nga sang gadlagan ko, kasi wala mo ko kwarta. Subong eleksyon, way ko sang yatag sa inyo. Pero kung buligan nyo ko, amo nang mabuatag ko sa mabulig ko sa inyo kung buligan nyo ko. Suktan nyo ko kung di ko matuman. At adlod na pagdaw ko, adlod ko panukot isulay. Hindi bro, way ko nagkuan. Way ko kuan sa ako, nag-improvisa sila. Nagtuman ko sa improvisa sila. Nukot na sila mo. Nagtumprovisa ko. Basta importante lang, LR. Kung ano ang ginahambal mo sa Muluyo, amo gina siya ang imong plano gid nga himuon. Yes. Hindi ka na mag-deviate hindi ka na maglain pa nga daw. Lain man tong ginambal mo pagkampanya, lain anay pungko ka, lain naman. Di ba? Kung anong ginambal mo sila himuon, amo gina siya ang himuon kung magpungko ka. Okay? Amulan actually, Action Boy, man ginaayo ko sa mga pumuluyo, no, kung magstorya ko. Bako, tagan nyo tsansa, mga baguhan, no? Mga independent, makabulig sa inyo, agree ko sa inyo, makabulig sa inyo pamilya, makabulig sa inyo porok, makabulig sa barangay nyo, especially makabulig sa Bacolod nun, no, sa pamuluyo kita. Kaya makita mo na sa programa, gina-present na plastar mo. Yes. Makita mo na sa mga programa, gina-plastar sa pamuluyo, kung makabulig na sila. Tapos ng taon pag inila yung kandidato, nga nagbulig na siya kay tungod gili lapit na eleksyon. Sa aton yung pagbulig ya, way back pa ya, kasi ginatabulig. I hope amo nang mapakita o kag paitsindis ang mga pamuluyo nga wala na diga kasi gibulig kitong eleksyon or lapit eleksyon. Kaya mo ganay, as you have said, dugay ka na yan sa volunteerism. Sa mga social civic organizations na tanan. But silingon nga dugay na yan, nag-serbisyo ka na. So hindi niya subong lang. No? Hindi ano pagidayan kung mabutang tada, may sweldo. Ako di makayod kapag sobra di ba? Sige taga ni hulag nga wala sweldo, wala allowance. Correct. Pagidayan, di ba? Dason hindi hindi sila ka mga kandidato, hindi na sila mamalisyahan mo. Kung magbulig sila kaya alin sa una gabulig na sila mo. Lain sa mga bago lang gabulig bla na ang reaksyon na sa tao niya. Eleksyon mo. Ang sabat ko dati Tenda kung leksyon mo mabulig sa, no? Yung diferensya. Huwag ka man dahil ginasiling. Kung kabulig sa bato na, huwag magsiling nga butuhon mo ginasaya. Hindi ba? Hindi na malain nga kung eleksyon niya. Eleksyon mo. Muna dahil napakita-kita, bulig. Kaya anong malain? Bato na. Kung kinanglanon mo, huwag malaga siling nga butuhon mo ginasaya. Bato na, bulig yan, di ba? Tlagsal na. Nag-eleksyon, bato na.
Pero ini sila yan ni LR, like other kwan na ton, nga mga nangin bisita dire, has been serving na ya. Be even before deciding to run. Yes. Way pagkakani ka decider ka maglagan sa una. Way ka man niya sa una, serbisyo kay plano mo, lagan mo. Di ba? Sa siling mo na uli, na pala niya kani nga desisyon. So, ang serbisyo, yara na nga daan sa imo ya. Do sa imo na pagkatao, ya, gusto mo ya magserbisyo, magbulig sa tao. Yes. Kasi you have said, na malipay ka na ya, kung ang tao na buligan mo, makita mong yuhom, ang pagpasalamat, na malipay ka na sinaya. Payment enough na naiya para sa imo. No? Kaya ikaw mismo, nga, hindi ka bala why kami hinimuan, kami hinubrahan. Kaya at the end of the day, paglasa ka na ito sa babaw sa, kung di mo tadi ka bato, pagsaka na ito, yan tinong hinimo mo to, dito ka. Tinong sa bat mo? Secret. Sige. Salamat gid for your time. I hope fruitful man atong discussion karon. And again, sa atong pumuluyo, nasulit ko lang, let us be wise sa aton nga pagpili sa aton nga mga opisyal. Scrutinize na gini sila mayo. Kaya at the end of the day, kita man nagyapon ang mabenepisyo or maantos. Okay. With that, salamat na LR. Ay mo mensahe lang sa taga Bacolod. Muna to kagina, to tani mo, ako nambal. Liwaton ko lang. I-remind mo sa ngalan mo, kaya masin lipat lang. Actually, ang pagining swerte ko, kay number 8 ko sa Number balota. 8, No? LR Contreras. Number 8 sa balota. Again, gapadalagan as independent. Wala tayo gapili kung pula or puti ta or whatever nga color. Actually, color blue ko, kay because environment. Tagan tatanan nga kandidato opportunity nga makilala, no? Kung sino dang mauyunan nyo da kag you think nga makabulig sa inyo, amo nang i-recommend ko man nga botohon nyo. Pwede para sa akon ginapangilala ko man mga kandidato. Actually mga hindi ko ka endorsement sang iban nga kandidato, pero niyara ko pwede ko kamuno lang gamay. Pwede sa amon nga independent nga may ginaupod kami. Try nyo man pangilaon kanday may lawagon ko, upod ko kanday Alan Arroyo, kanday Attorney Biloria, which nakakagtuman di, kanday Christian Weber, kanday Attorney Padillos, si Rico Villaferte, kag si Vice Gambuwa, hindi na siya magawa, no? Pero nagkumparehay kami niligan nga adlaw tos kasalo. Wow. Maninod sa maninod yung kuto. Oo. Tapos ang amon man nga isang councilor nga gapadlagan nga mahilig sa sports, no, si Jiffy Hawod, no. So 7 kami nga councilors under man sa kay John Gamboa. Alliance of Independence. Yes. Patian man nagli. Pero miyara kami nga gina-intra naman ni Vice man nga duwa. Oo. I hope ma-okay magid nga kung mag-updanay kami tanan. But sa iniya kay gaupod na gid kami niya. I can vouch nga try nyo ni sila pangilalahon man. Sige. With that mga ka-aksyon, salamat. Standby na kita sa Brigade in Action, upod sa aton nga 303rd Infantry Brigade. Mga ka-aksyon, sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyos. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action!